Handa sa gihapon si Vice President Sara Duterte suno sa iya legal team nga sabton ng mga reklamo sa impeachment batok sa iya sa isa ka proper forum. Hindi kasunod sa wala niya pagtambong sa hearing sa House Justice Committee na nungod sa impeachment complaints. Sa rin kinpatigan ini kahapon nga adlaw, ginklaro man sa abogado sini nga wala ginatalikdan ni Duterte ang iya mga katungdanan nga magpahayag sang dapat sini panindugan pagkontra kon paggamit sini sa iyang constitutional rights. The letter is clear and our position from the start, starting from the appearance at Cotalam and the consolidated verified answer at Cotalam, up to this point when we sent the letter is clear. The Vice President is not waiving any of her rights. Now, if you're asking me, is she waiving her right to present evidence? Definitely, or participation in the proceedings, she will participate before the proper forum, before the body that has jurisdiction to try the case against her. Again, we just have to read the Constitution. The Constitution says, Section 3, Paragraph 6, Article 11, that it is the Senate that shall have the sole power to try and decide all cases of impeachment. Nabalian si Attorney Sheila Sison nga isa sa mga abogado ni Vice President Sara Duterte. Naibaluan nga sabong nga press conference o konante sang press conference nga ginpadagan sang kampo ni Vice President Sara Duterte nagsumiterma ng mga iniisang sulat kay Committee Chair Representative Jervy Luistro sa diin ginsiling sang legal team ni Duterte nga ang panel ang naglapaw sa ilang limitasyon base sa nasad sa konstitusyon kagkangay nga isa committee trial ang ginahimo sang panel. Samtang sunod naman kay Luistro ang hearing sang committee nga natabo kapon nga adlaw hindi isa ka trial kundi isa lamang ka clarificatory hearing nga may katuyuan nga hibaluon kung mayara sang nagakaigo nga basihan kung probable cause ang agud madayon ng trial sa Senado. Ang mga reklamo sa impeachment batok kay Duterte nagalakip sa mga akusasyon sang betrayal of public trust, bribery, graft and corruption kagang sala nga paggamit sang 612 million pesos nga confidential funds. As I have been explaining, this is her prerogative. Her presence during the hearing proper and even her presentation of evidence is actually part of her right to due process. As to whether he will avail of the same, it depends on her. That is an option that belongs to the respondent.